Sa number 4, 58% nga nagnubo ang kadamuon sa kaso sang dengue sa Bilog de Negros Island Region. Inibase sa report sa Department of Health NIR as of August 1, kundi pahanggit sa kasubungman nga tion sa 2025. Humalin January 1 tubtob August 1, 2026, may 2,546 ka mga dengue cases. Sang 2025 sa kasubungman nga tion, may 6,057 ka dengue cases nga na-record. Sunod sa DOH-NIR, ang 6 to 10-year-old nga age group ang nakarecord sa pinakamadamo nga dengue cases, 460 ukon, 18.1%. Ginasunda naman ni isang 1 to 5 year age group nga may 381 cases ukon 15%, kaga nagasunod ang 21 to 30-year age group nga may 370 cases ukon 14.5%. Sa 2,546 nga reported dengue cases, 32% sini ang laboratory confirmed. Wala untat ang DOH sa pagpahanumdum sa publiko nga mangin matinlo sa palibot para malikawan ang banatian nga dala sang lamok.